Mayong hapon, yaring nagapangunang nga balita. Iloilo City ang nakarecord sang 127.31% nga vaccination rate. Kag inaugurasyon sang Uswag Dialysis Center sa Barangay East Baluarte, Molo ang ginpatigayon subong nga adlaw. Naglabot na sa 127.31% ang nabakunahan nga mga Ilonggo sa padayon nga kampanya sang lokal nga panguluhan bangod sa tayuyon nga vaccination rollout sa mga mega vac sites kag mga barangay-based vac sites sa syudad. Nagresulta man ini sa pagnubo sang COVID-19 cases sa Iloilo City. Base sa pinakauli nga datos sang Iloilo Vax Team, naka-record sang 0 case ang syudad sang Iloilo sang Disyembre 29. Nagahinyo naman si Mayor Jerry Treña sa National Interagency Task Force nga pahanugutan na ang pagbakuna sa mga kabataan nga nagaedad 5 tubtob 11 kag Pfizer nga bakuna ang pag-ausaron. Sa mga maluyag magpabakuna kontra COVID-19, bukas ini para sa mga residente kag hindi residente sang syudad sang Iloilo. Para naman sa mga luyag magpabakuna sang Johnson & Johnson's vaccine, first dose, second dose kag booster shot, mahimo magpadulong sa Mega World Transport Hub. Bukas naman ang Robinsons Mall Haro sa mga luyag magpabakuna sang Moderna nga first dose, second dose kag booster shot. Mahimo man mapadulungan ang Central Philippine University kag District Health Centers para sa mga luyag magpabakuna sang AstraZeneca kag Sinovac vaccine. Magdala lang sang valid identification card, birth certificate o kun NSO, vax card kag authorization letter para sa mga pamatanon nga nagaedad 12 tubtob 17. Samtang subong man nga adlaw Disyembre 20, ginpatigayon ang inaugurasyon sang Uswag Dialysis Center sa Barangay East Baluarte, Molo. Inisandig sa ginpirmahan ni Mayor Jerry Treñas nga Executive Order 147 ang pagpatukod sang Uswag Dialysis Center nga makabulig sa pag-akomodar kapag hatag sang libre nga pagdialysis para sa mga pasyente nga may mga chronic kidney disease kag cancer patients. Ang iban nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Dane Raffles.